Hinigugma ko nga banwa sang Dios, paghidain. Ang COVID-19 ari nagid upod sa aton. Kagbangod sini kita na puno sang kabalaka, kadamo nga mga pamangkot ara sa aton paminsaron. Sano ayhan ini magtapos? O paano ini magtapos? Ngaa nagakatabo ini sa aton? Ano aton himuon? Ano aton mahimo? Nadumduman ko 5 years ago sang nag-God Today si Pope Francis ang iya homily sa mga biktima sang Yolanda dito sa Tacloban. Ang iyang prepared text iya ginpahigad kag siya naghambal sa mga katawhan halin sa iya tagipusoon. Siling niya, kabalo ako nga madamo sa inyo na dulaan sang tanan, hindi lang pagkabutang kundi miyembro sa inyong mga pamilya. Madamo sa inyo nakapamangkot gani sa Ginoo, nga Ginoo, natabo ini sa amon. Ako wa'y gid masabat. Ako maghipos lang at tubangan sa sini nga mga pamangkot. Dason, gintudlo niya ang cross sa higad sang altar kag naghambal. Tulo ko naton si Jesus. Kag dalon naton ang aton pamangkot sa iya. Kay siya naka-experyensya sa tanan nga aton agian. Siya naka-intindi. Tuod gid ina mga kauturan. Ang aton pamangkot nga indi naton masabat aton dalon sa iya. Siya lang gid ang makasabat. Kay siya kabalo sa aton na-experyensyahan kay siya nakaagi na sa sinitanan. Siya man nakapamangkot, ngaa, Diyos ko, ngagin pabayan mo ako. Hindi magdugay, kita magasulod na sa pinakabalaan ng mga adlaw sang atong pagtuo, ang Semana Santa. Ini nga mabudlay kag pinasahi na sitwasyon nga aton na-experyensyahan subong bangod sa COVID-19. Tani, ang aton paghiwat sang Semana Santa, hindi lang ang usual ritual that we go through year after year. Let us make this Holy Week more than just a ritual we go through each year, but a real experience of following Christ and carrying our own cross to our own Calvary. Bangod sa quarantine nga bunga sa sini nga pandemic, madamo kita tion, malawi ang aton tion para sa aton kaugalingon. Gamiton naton ini nga tion sa pagpangamuyo kag pamalandum. Ipangamuyo naton ang kalibutan, ang aton pungsod, ang aton dioceses, ang aton mga hinigugma. Sa pinasahi, ako man nagaagda sa inyo nga aton ipangamuyo man ang mga madamo nga nagrisgo sa ila kaugalingon nga kabuhi agud kita mabuhi. Ang mga frontliners nga nagatipan sa aton kag sa aton mga masakiton. Let us make this Holy Week truly holy by uniting ourselves with the Lord in His passion and death as we bear the inconveniences and the sacrifices that this COVID-19 has brought upon us. Kung kisa kita nakabatyag nga kita ginbiyaan, if at times we feel like we are abandoned even by God Himself, let our faith prevail and let us rise above our feelings. Bisan si Kristo wa'y nagpabilin sa sininga balatyagon na siya ginbiyaan sang Dios, kundi siya nagbutang sang bilog niya nga pagtuo kag pagsalig sa iya Amay kag sa katapusan naghambal sa iya Amay, sa imo kamot akon ginatugyan ang akon espiritu. Kagbangod iya gintugyan ang iya kaugalingon sa kamot sa iyang Amay, iya nadaog ang kamatayon kag iya nadaog para sa aton ang kabuhi sa iya kapupunan. As I said in my last pastoral letters, let us put all our trust in God, who is infinitely more powerful than the COVID-19 virus and who infinitely loves us. Let us put ourselves and our loved ones
in His hands, and all shall be well. Have a blessed and fruitful Holy Week, and God bless you. Halong.